balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyuntang ragatimo-timo na sa planyagahon sa sininga udto. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Tubtub kita sa tagna 1:30. Launay media sa sininga hapon. Magadala kita sa mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon reporters. Plus ang atong sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang iban pa mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta ang mga kaksyonta sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental? Sa mga kabarangayan naton diri sa syudad sang Bacolod, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaksyon sa Oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining programa ang Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginakamustatang mga kaksyonta sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ug Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa ato sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa banwasang ilog may kolektor sang ginholda po ay pwerte masobra 120,000 ang koleksyon nga nadala sa mga suspect. Diriya sa Bacolod mga hold-upper nga nag-hold up sa online seller na dakpan sa bulig sang mga barangay tanod. Mga kaaksyon ay manami mano. Sige pagkaronan tana mga kaaksyon sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalaga unahon ta karon sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Marlon Hinovia, temporaryo ta nay mangin kaupod sa Kapitolyo.
Kini may kangtanan sa mga bulutuan bala sa Negros Occidental nga handa na sa pagbukas ang klase sa Agosto 22, yara pa lamang sa 48%, suno sa kay School Division Superintendent Sabaluka. Kag mga estudyante nga unvaccinated tugutan gihapon nga makaeskwela sa in-person classes. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Action Art Tayhopon resolusyon nga magatukod sang composite team para sa paglimpyo sang merkado na talanang ipasulod sa sesyon subong nga adlaw. Kag sa balita naman kay Aksyon Eric Magbanwa, mangin ma-update kita sining hold-upper blang nag-hold up sa online seller ho nga nadakpan sa bulig sang barangay Tanod. Mayo man ni kay alerto sila no. Sang barangay Singkang Airport kaso ginpasaka na sang kapulisan sa Police Station 8 batok sa suspect. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon John Diaz, kolektor sang sigarilyo ho, ginhold up sa Banwa sang Ilog, masobra 120,000 nga collection na tangab sa mga suspect. Kag masobra 120,000 pesos nga droga na recover sa probinsya sang Negros Occidental sa sulod sang isa ka simana. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Barangay Stefania, may bago ng fire truck. 30 ka mga fire auxiliaries ginpaidalom sa training ho. Kag hindi lang Barangay Stefania daw nauna ning Barangay Takuling mo daw duha pa lang ka mga barangay ang may fire truck ne. Diri sa syudad sang Bacolod hindi gid man dako pero ti makapenetrate kag makapalong man sang kalayo Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon daw Roger Gote, 27 anyos nga lalaki, arestado sa kasong child abuse. 80,000 ka pesos o kinanglan nga piyansa. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa San Carlos, 5 ka persona ginpasakan kaso sa korte bangod sa pagbayular sang RA 10 or RA 1602 o kon illegal gambling sa syudad sa San Carlos. Kag sa Banwa naman sang Isabela, isa ka lalaki nga nag-attend sa dibu sang iyang tupad balay sa Banwa sang Isabela, gintero lang kag naigo sa dughano, patay ang biktima. Sa balita nasyonal, Senator Aquilino Pimentel ginapanawagan or ginpanawagan sa BSP nga untato ng pag-release ang bagong 1,000 polymer bills mga kaaksyon. Duha ka mga empleyado sang DSWD nga may malain nga pamatasano ginkakas ni DSWD Chief Erwin Tolpo. Kag reforma sa edukasyon ginpaboran ni Presidente Bongbong Marcos. Kag Department of Agriculture ginhibalo pang rason sang kakulang sang supply sang manok. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong siling Facebook page plus ang inyo siling mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto. Well. Okay, daligid lang ha kay Maria Parian. Salamat gid Maria Parian. No? Nelsie Realista, kamusta ka iha? Nelsie Realista. Ronaldin Nicor, salamat gid iha. Ronaldin Nicor, kag Kim Rosalina, no? Paul Spat, Emily Morden, Marte Artisano, Christine Minias Villalobos, and Marivic Jones, Jima Tagwan, Idilaos, Nolfo Dormentes, Tersi Baterna, kag Marvin Malapitan Gigonia. Salamat gid, no? Sa inyo sininga pagpakigopod. Niepes A. Jasmine, salamat gid, no? Idilaos, Tersi Baterna, salamat gid. Thank you. And dali lang ha kay Juliet Cabrestante, monitoring from LCC. Thank you so much, ma'am. Juliet Cabrestante. No, dini nga LCC ni. And Star Mind, ano ni? Isti in our mind. As I. Ay, perti nga mensahe ba? As I ba? And Bathala Real, may lang nga pagpamati. Wala na. Bathala Real. Thank you, Gida. Okay. Sa kay Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victoria City, may lang nga pagpamati. No? And si Maria Pariano, ako sa inyo. Gamonitor ako sa inyo balita Action Radio kada adlaw. God bless po, Sir Rex. Okay. Salamat gida. Maria Parian, thank you so much, gid. Ters Baterna, may lang nga pagpamati kag sa tanan nga Action Radio. Ay, pwerte timing absent ako. Mamati na balita. God bless. Absent ka ha. Thank you gida. Salamat gid Ters Baterna. Siling ni Maria Parian, update news. Ako by bus operation kahapon, Barangay Bantayan, Kabangkalan. Okay. I-check ta na ang ina nga balita. Sige. Ayos, Ronaldin Nicor, salamat gid, no? Thank you gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na ipadalang inyo mga mensahe kay Terahon ta ina dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalaga. Dali lang kay matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey
antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Buligi. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na dari sa ato sining pangalagad mga kaaksyon oy ginapanawagan daging pamilya ni Jake Bangoy dira sa Banwasang Valladolid nga si Jake nahulog siya sa hagdan kag daw may fractured kuno ang iya balikawang palihog lang pahibalo sa utod nga si JC Bangoy or Bangoy ni sa nga si Jake ari na confined sa Corazon Locsin, no? Nagapa-aksyon si Rodolfo Halandone. Ayos, sige. Standby action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Live extension coffee mix anay kita, no? Kaya Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, Sige, katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, Barangay Estefania, may bago ng fire truck. 30 ka mga fire auxiliaries o ginpaidalom sa training mga kaaksyon. Dari sa syudad sang Bacolod, duha ka mga barangays na ang may fire truck nga kaugalingon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginahanas na sa karon sang mga katapo sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod nga ginapangunahan ni FO3 Carlo Vincent Malyari ang Chief Community Relation Unit sa BFP sa siyudad sa Bacolod ining paghanas sa 30 ka mga empleyado kag volunteer sa Barangay Estefania para sa lima ka adlaw nga training matapos nag-abot tinalikdan nga semana ang bag-o nga fire truck sang Barangay Estefania. Now sunod diri kay punong Barangay Jerry Tingson bugal man sang Estefania nga makaangkon Action Rex ang kaugalingon nga fire truck granting dako git ang ila sini nga area kag may mga lugar Action Rex nga may mga malipot gamay lang bala ang alagyan Action Rex kag sarang ini nga magka-responder sa tanan nga tion if in case gid man kung may matabo nga sunog nawadugang pagida diri ni Tingson ang ini nga fire truck bakal sang barangay nagikan sa 5% calamity fund sang barangay nga natipon man sa ila sini nga hanay. Kuno mo barangay funded din eh. Yes sir, actually 1.4 billion pesos ang valor sini Action Rex. Okay. Tanaw Pila ka galoning maslod dyan eh? mga 2,000 gallons. Oo. Tidamo-damo man Damo man saktuhan gina sa Action Rex nga igo nga makapatapos kay kumuara sa gamay kung hindi gid masampagar ni may mga maresponde manigilayon mo at least may mauna lang bla. Yes sir, amo na nga ang ginahambal man ni kagina ni Kapitan Tingson nga first responder ini Action Rex mga magaserbi ini nga first responder sa ang ila sini nga fire truck granting nga medyo gamay ni sa Action Rex mong parehas ni sila sa barangay Takuling bala Action Rex kung may sunog halimbawa sa Takuling ara man sila kag sila mag-responder tapos may ara man ni Action Rex nga mga gadgets especially masuyo kay kumuahan bawa kaara sila sa gamay nga lugar ara man sila pwede Mano to Action Alvin masuyop? Hindi nga kuan pwede nila ang kuan Action Rex gikan sa dako nga tangke siyupon pakadtuya para mapapalong ini mga kalayo okay. no alain ang suyo Hindi ko masuyop. Kung may takdan sila fire hose. May mga makina sila abi. Nga sarang makuha pa ng iban nga mga kuan mga gikan man sa dalagong mga truck at least para kay komoro responder man sila Action Rex no. Actually sa 61 barangays duha pa lang kun taon ta ang may ara nga gagma ang mga fire truck ina ang Estefania kag ang barangay Takuling Action Duha pa Rex. lang sila? Duha pa lang sila. Pila gani ka barangay Bacolod? We have 61 barangays. 61. Duha pa lang ang mayara. Duha pa lang sa mga named Tani barangays. nga mga barangays may standby man nga mga fire truck no inang layo-layo bla sa mga fire stations. Special Action Reason dito sa south northern part sa siyudad. Bata, Mandalagan. Bata, Mandalagan. But nga way na sila mga fire truck yan no? Dapat may steady na sila nga mga fire truck. Gani mo, may pag-adi dito substation. Kunti ba sa ibang nga lugar may Ang mga substation. Villamonte, why pa man fire truck no? Why man sila fire truck? Dako pa na nga barangay. Ang iban pa, ang iban ga salig na lang. Basiga, kung pa man, plano pa sila siguro tinasugdan na isang duha nga daan niya mo. Ani man, mag-serve man nga challenge, no? Mahambal niya siguro at may pang iban ba? Ito bakal man taton. Kinang ano ni isang community, no? That is why. Subong ining 30 ka mga empleyado Action Rex. Actually, may empleyado kaga volunteer sa barangay nga nagpasakop sining 5 ka adlaw nga paghanas. Tawag nila Action Rex after 5 days kasi training, makabig naman sila nga fire auxiliary group.
Oo. Pero may sweldo man eh. May ara man, kayo mga empleyado man sila Action Rex ng barangay. Bali, empleyado sila sa barangay, ginhana sila for volunteer fire. Yes, sir. Oo. Tapos, hindi lang ni sila exclusive para sa ila barangay. May ari man diri Action Rex sunod kay Kapitan Tingson nga may ara pa nga masarap pa responder sa iban nga mga barangay if in case man kung may dako man nga sunog Action Rex. Bali, maresponde. Maresponde gid sila Action Rex sa tiswa yung mani no. Nga idea nga hindi Kung mo kaingoda nila nga barangay nga wala fire truck, kag kung silang lapit-lapit, kundi makaresponde sila dayon, kung wala man lang event sa ila area. Correct, Action Rex sa manang ginahimo man kay pila ko na gadi na kabes na obserbaran iya sang takuling kung may mga sunog sa ibang nga barangay. Ara ang ang fire truck sang barangay takuling Action Rex sarang man makabulig. Ari Action Rex ang pahayag ni punong barangay Jerry Tingson. Tingin procure na yan sa barangay, no? Mayroon kitang calamity fund, no? So kung kabalong kunti sa every year, may gina-allocate ng 5% sa total budget sa barangay ng calamity fund, no? So it so happens nga may savings kita, so in pagkamaayos sa council nga ma-procure kita sa fire truck, no? Para makaresponde sa immediate nga response para sa may mga sunog lang. Tapos diri sa barangay isipan niya area. So kung nagtaon na sir, ini nga fire truck pag nagabot, mangin first responder kung may matabo nga sunog. Yes, of course, kung sinong pinakamalapit, siya gina ang muna ma-responde, no? So, mini fire truck lang siya, hindi mayara kita din mga iskinita. Nga ang standard yung bumbiro, hindi ka sasunod, no? So, that's why napinsa na natin, ginapagkamaayo natin ang pag-purchase nino para maka-responde na yun, no? At least, it will become a lifesaver, no? Sa mga area nga hindi makasulod ayon ang aton nga mga standard nga bumbiro. Sir, how about sir, kung may sunog sa iba nga mas kinakailangan maka-responder man ini ang inyong fire truck sa iba naman yung barangay? Of course, if needed, nga kinahanglan ang amon nga serbisyo, so ma-responde ang aton nga firefighters, no? We in fact, this is our second day, third day, I mean, of training sa aton mga firefighters, no? Gina-train sila sa mga personal sa Bureau Fire, no? Nag-request sila sa Bureau Fire to conduct a training para sa aton mga crew, sa aton mga firefighters. There is a barangay Sibaliano. We have, I think, 30, more or less 30 representatives sa buong training, no? Because I think it's a 30 sa buong training nila, no? So, Action Rex ang kabayan gid lamang sa nga pahayag diri ni punong barangay Jerry Tingson. Congratulations kahit papano Action Rex sa pagpaningasukman, pagpaningwa sa nga barangay naka-acquire gid sila, no? Good na para sa mga pumuluyo. Yes, Action Rex, hindi na lang para sa ila, kundi para man sa iban pa nga mga lugar. Areo, kay Kapitan, siling ko kay Kapitan, para mas mapagsikapagidya ka dapat tumarkagit, no? Sa life extension vitamin D3. May mataas nga dosage ang vitamin D3 nga agud mabatuan ining viral respiratory infection. Ang life extension vitamin D3 may mabakod kag of course nagabulig agud magbakod pagid ang aton tagsa. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Ikan sa patrol, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa pagkaulot. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat sa ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Life extension coffee mix. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira. Tamang serbisyo. Tapos ang balita ni Akson na Alvin Graba sa patrol kadtuantang balita ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Resolusyon nga magatukod sang composite team para sa paglimpyo sang merkado na talanang ipasulod karon sa puno sa sesyon sang sanggunian panunsod. Kag ang Seneco do may press conference karon las 2 sang hapon, no? Yaring kaundan sa report ni Akson Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Akson Art. Isa ka resolusyon Akson Rex ang ipasulod karon sa regular nga sesyon sang sangguniang panunsod diri sa Dadsong Bacolod ni Councilor Celia Flor nga mong nagauyat sa chairman Committee on Market. Ang tinutuyo sa inyo siling resolution amo niyang pag-create sa composite team na maghanin dira sa Office of the City Mayor, ang City Disaster Risk Reduction Management Office kag GSO na magabulig pagi sa ilang mga personnel dira na magpanghawan, diklaging, panglimpyo sa mga merkado diri sa siyudad sa Bacolod. Dini resulta Akson Rex sa paglibot ni Councilor Celia Flor sa duha pa lang actually ka merkadong nagatuan niya ang Libertad kag Central Market. Sa diin ang Burgos ang plano niya magkatuman after sa ilang session or maybe by tomorrow agad lang tawon mismo ang sitwasyon. Kay base sa personal na experience ni Attorney Councilor Celia Flor, sila niya ba ni Councilor Celia Flor, pagkadto niya may mga vendors nga hindi malikawan, nagapinasaway kag ang way para sa sistema Akson Rex plus ang problema nga nanging lang na ang magikuing na sitwasyon sa sulod sa merkado. At isar sunog kay Councilor Flor, may araya sa plano a long-term na project na plano ipatuman sa Mayor Albi Benitez. Kapin pagid sa Burgos Public Market kamuning plano unahon nga ipakayugit kay may second floor na dagaling nga do parkingan ng plano sa Mayor Albi. Sila nga ang pinaka-mapusbo ngayon since limited ang tao, limited ang pondo, sila nga mong pagpanghawan anay sa mga merkado kay amo na sila nga makaganyat sa mga manugbakal nga instead nga magkadto sa pila ka mga department stores or grocery nga mabaklan, dira na lang magkadto sa Burgos Public Market. Sila nga pag-aniti, bisan na siya personal nagkadto, may mga vendors nga pagkakita nga nagbisita tong Chairman Committee on Market, nagambal pa sila nga mamaindog kami jutay, sila nga kabalo magaling sila. Basta ma-organize lang maayo, nagapati si Councilor Celia Flor, nga mo ini ang unahon anay sa city since na hindi madali-dali ang pag-plastar gidramayo. Nagalakip ini sa plano niya, nagalakip sa resolution karon kung maprobahan,
ang pag-set up dira no sa permanente nga salakyan sa IPM nga maghahakot sa basura para na sa tiol nga magpatigayon sa pagpanghawan pagpanlimpyo mayara sa kargahan kaya bisa na yung PM personnel nakita diri sa konsehal kapag pagsunod dito kailangan nahot lang yung nagabulig yung panglimpyo sa gingkuhaan sa basura dito man kahinay ang trabaho kag nagkalapilin ang iban yung madibre dira sa mismo gintumpukan sa basura yan nga palayag ni Councilor Celia Flor. Kahapon sa Central Market ako, last week ato ko sa Libertad, so hopefully, supposedly, buwas mapaburgos ako kay karon man session eh. Kagagabi, naglibot man ko, naglibot pagi kami, upod sa staff ni Mayor Albi, no? Tanan man ginlibot naman ang sagwa sa mga merkado, kung lantaw naman kung ano oras nagakuha ang IPM sa basura, nari man to kay nag-request magali ang office ng Mayor nga kung tani, hindi lang makolek lang, kundi limpyuhan man nilang lugar, no? So nakita namon to nga, may nagapanilig, pero duha lang katawo. So ako gani, ma-request ko guro, tungod sining akong resolution, ga-request ako sa, through the office of the mayor, syempre, no, sa atong city engineer's office, sa DRRMO, sa GSO, kag sa mga market administrator naton, nga mag-clean up sang aton merkado, kay ay siguro ambot ko nakasulod ka sa mga merkado naton. Yes. Maski gani sagwa pa lang sa merkado makita mo kung anong kagamo kag anong kahigko sang aton surroundings kag sa sulod sa merkado, di ba la? So amo na nga siling ko tungod nga in fact gusto yan ni Mayor Albi full rehab gid sa mga markets naton, no? Okay. In fact kagabi sa istoryahan namon may ara siyang plano kag I think daw matigayon man nga unahon anay ang Burgos nga i-rehab, no? Sa payag ni Councilor Celia Flora, actually kin-check naman kung di may ongoing project na renovation. Si Councilor Flora ang ginalibugan sa Mulukoy, pagkatto ko sa bahin sa Central Market, wala man sa makitaan na proyekto nga nagapadayon kaya mga materials ang nakita lang dira mismo sa mga vendors nga nag-put up sila malagyan sa gawa sa merkado na may mga materials ng tumpok pero as to sa pagtrabaho sa next wala ina maplastar pa dira. Kaya ang gina-question nyo diri kag in fact sila mabuhi kita sa natapan sa alkalde agod sa pagpangayo sa nanging program of works kag kung ano ang mga nanging signifikante nga maging kayo sa mga mayon na merkado since ka lang hindi makitaan atong 15 million maging alokar no, sa mga merkado para na kayo action like sa. So sila nga ma-request kita upod na sa tatapan sa alkalde mabulig akong komitiba para natutukan ining concern. Ang atong balita gikan sa Bacolod City Hall bilog nila doon sa inyo skalon sa live. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok. Thank you! Salamat kinakson na Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Akson na Marlon Hinovia standby mga kaaksyon, no? Gina problema mo balang mataas nga blood sugar levels? Mag-Ditex 500 capsule na kita. May ampalaya extract nga bugana sa Charantino nga makabulig pagpanubo sang blood sugar level, no? Likawan ang komplikasyon dala sang diabetes, mag-Ditex 500 capsule na kita. Kulang sa pagkaon, sang utan kag prutas, hindi na magkabalaka, mag-Ditex 500 capsule ka na.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Handa sa pagbukas ang klase sa Agosto 22, yara pa lamang sa 48%. Suno kay School Division Superintendent sa Baluca, no? Kag mga estudyante nga unvaccinated tugutan gihapon nga maka-eskwela in-person classes mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Aksyon Rex sa mga aga ginasaysay ni Negros Occidental Schools Division Superintendent Marceta sa Baluca ang dugang detalye o kung ginhampalan nila kahapon sa hapon ni Governor Bong Lacson kag Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. May kang taras na kinahimo nga preparasyon sa ring pagbalik sang klase sa Agosto 22 kag pagbalik sa 100% nga face-to-face classes sa Nobyembre 2. Unahon ko lang ang ginpresentar ni sa Balucang figures kay sa idalom sang iya sa nga division may ara sang 561 tarang ka mga public schools. Sa sining nga figures ni ara pa lamang sa 252 ang 100% nga ready. Ining 252 ang ara nahamtang sa Banwasan EB Magalona, Don Salvador Benedicto, Pontevedra, Tobuso, kag Banwasan Valladolid. As of July 12 inisya 2022 kaya subong ongoing pa ang ginapatigayon nga evaluation kung preparation sang bulutuan ang paghahambalan sa Centro de kada private schools. May pulo pa lamang no ang 100% nga ready. Why diri malaki ang ara sa city schools division kanati tarang-tarang munisipalidad na paidalo minabo sa Negros Occidental Schools Division nga ginapamunuan ni Ma'am Marceta sa Baluca. Ang ginabasihan subong sa Department of Education hambal di sa Baluca amo nang ginatawag nga SSAT, Schools Safety Assessment Tool, no? School Safety Assessment Tool paligid revise ini siya kaya man nasumunod ang COVID-19. In-revise siya may naging dugang nga protocol sa kung pagsulundan kung preparation sa opening of classes ang paghambalan. Ang importante diri nga ginapalayag pa ni sa Baluca kundi damo sang ginikanan ang nagapamangkot talaligad pang ano ang matabo kung ang ilas ni Papa ay mabakunahan kontra COVID-19. Why sa problema kay hambal ni sa Baluca bisan unvaccinated ang bata tugutan gyapon nga naka-eskwela sa face-to-face na klase kaling kamanti mo na medyo may aralang sang peligro nga matapikan sa COVID-19. Ginaano man ginataduhan man ang ginatawag nga school
based immunization. Siguro sa ulihim na desisyonan na once nga mag-umpisa na gid ang klase. Yari si Schools Division Superintendent sa Baluca. Sa subong ang abon nga ready gid nga schools mga ano pa lang kita 48%. So target pa na siya namon may ara pa kita time until nga mag-open ang classes natin by August and until November. Syempre may mga schools kita nga naguba gyapon sa Odette nga wala na kayo, may mga resources kita nga ginapangitaan sina for that. May ara from the provincial government, may 30 million man nga gid-allot ang provincial school board naton para ma-repair ang aton nga mga schools, ang mga classrooms naton. But kulang pa gid na siya kay kadako gid sang aton nga Odette. But then ang aton nga mga schools mga school heads naton kabalo na sila mangita way kundi ibutang naton anay ang mga naton mga estudyante naton if ever gid man nga ang classrooms nila wala gyapon atop. And I know man nga nagabuli gid ang aton mga municipal mayors, ang aton mga LCU naton nga mga officials nagabuli gid ang PTA naton, nagabuli gid kay di sila man gusto man nila magbalik na gid ang aton mga students, ang mga learners sa atong eskwelahan. Ang aton nga students, aton nga school assessment nga tool nakabutang nga ang mga students pwede ang mga unvaccinated magkadto sa aton nga eskwelahan for on-site nga learning. But gina-encourage tagid ang mga parents naton nga mapabakuna gid ang aton nga kabataan kay di additional safety na siya sa iya and of course sa mga classmates maniya. Nagalauman si sa Balokang base palang madugangan ining damlag lang ginpain nga pundo sa nga provincial school board mati ining 20 million pesos hambal ni sa Baloka hindi na pagka-trespasser kulang gid ni sa pag-repair sa iban pa sa mga bulutuan nga sadto napigtuhan sa naglaslas nga bagyo. Ano ganing first name ni Sabaloka ni Action Mar? Marcet. Marcet. Oo, si Marcet. Ano siyang bago nga diped? Dugay na nisa, mga tinuig naman. Okay. Mga tuig naman may COVID-19 na rin sang nagabulos ni siya. Sa Negros Occidental Schools nga division. Ang Negros division niya nagsurek sa muning pinakadamo. Ginahandol nga mga bulutuan diri sa Negros Occidental. Kundi iban nga mga syudad na lagko, nga mga syudad may kawalingon nga division. So tanan nga banwa under ni sa division ni Dr. Marcet sa Baloka. Ang ka-aksyon yung ikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinuboy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinuia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na John Diaz standby sa balita dugay-dugay. No? Parte car aircon kung mainit ang tiyempo, gid naton nga may aircon ang salakyan. No? Kung maulano ng tiyempo, Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag Katuan tanay balita ni aksyon na Jandia sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sinimay kang tanan sa kolektor sang sigarilyo ho ginhold up sa Banwa sang Ilog. Masobra 120,000 nga koleksyon na nadala sa nataban sa mga suspect, no? Kag masobra 120,000 pesos nga droga na recover sa probinsya sang Negros Occidental sa sulod sang isa ka semana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex, masobra 120,000 pesos nga maros ang kwarta mo ning koleksyon sa isa ka delivery van dra mismo sa Banwas ng Ilog ang gingkawat sang tatlo ka mga hold-up. Pero kapon ni mga alas 3:30 ang takna sa hapon dra sa area sang Sitio Bagroy, Barangay Diresoso sa Banwas ng Ilog. Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Rolly Ondoy, ang Deputy Chief of Police sang Ilog PNP. Sang amo sila nga maynoras nagdulog sa kilid sang dalan ining delivery van nga ginasakyan nanday Virgilio Heliara Jr. 32 anyos, amo ni Saxon Rex ang salesman o kung nabiga serbe man nga kolektor sang JT Philippines International o pwede dring driver nga si Marvy Magbanwa 40 anyos sang amo ning driver sang JT Philippines International Action Rex kaga paredes nga duwa residente sang barangay Inayawan sa Banwa sang Kawayan. Nagdulog na sila sa kilid sang dalan kay manukot sila Action Rex sang utang sang tagiya sa isa ka sanggi. Yang natabo sila dire do kumpiyansa masigurong duha do brave Action Rex ang windshield o kon bintana sang van nga ilang nga ginadala. Nagpanawag na sila nga duha, wag gid kuno likat-likatan pila ka minutos, gulpe man nga nagabot ining isa ka motorsiklo nagpark sa tubang sang van Action Rex. Samtang inising duha si Hilera kag Mabanwa naman ara na yung tubangan sang tsanggi. Na naog Action Rex ang duha ka mga sakay sining motorsiklo. Isa lang ka motor Action Rex mo, tatlo sila nagangkasanay. Ang duha ka mga lalaki, isa naka-face mask, isa wala. Buti nung kita, on kitang tsuraya. Armado ni sila nga duha sang mga armas. Ining isa ka lalaki nga wala sang face mask, amo sila nagtaya sa armas sa likod sining duha ka mga lalaki. Amon siyang nakilala based sa Rogsov Gallery sang Ilog. Oo, mo siya nakilala kay ano nga porte kuno kay Sog Action Rex na nagaturong pa balang mataya. Ganog? Basang biktima gintayaan sa armas wala nila identify kung anong armas. Nagtaya dito nagdeklarar hold up. Ang driver naman niya sa motorsiklo kay lagi nasakyan, nagingagaw ti Action Rex kadto sa may front seat sining delivery van kag ginkuha niya ang isa ka armas kay preparado man tani sa armas ining driver nga ginadala-dala Action Rex ilabi na kon sila ang nagapanukot kay para maguro sila proteksyon. Pagkatapos ito, pag-declare hold up ining isa pag hindi lang kaupod permas mga bitbit ginkuha sini ang koleksyon nga bitbit sanday Magbanwa kag Hilera. Ang koleksyon nagalabot na ni kuno 120,163 pesos, 120,163 pesos Action Rex. Sunod kay Undoy, tapos todo traffic lang gid kuno nagpalagyo na pa sur nga maayong sang lugar ining tatlo ka makabataan sakay sa ilang getaway vehicle. Ini naman ang mga biktima ang nagpadangat sa reklamo sa Ilog PNP Action Rex. Gincheck naman nila ang CCTV camera kay may CCTV nga na-install malapit sa kadako dala nga balalagyaan. Dito nakita nila Action Rex sa footage no kag napamatud-an man mismo sining isa sa mga suspetsado pinaagi sa Rhodes Gallery. Ang Rhodes Gallery amo ni sa ang libro bala nga may mga picture na dasa sa mga sadto may mga kaso o mga suspetsado sa lain-lain nga mga krimen. Dito Action Rex kag nakilalaan sang mga biktima kag nakit-aman sa CCTV nga isa sa mga suspect amo ni si Nilo Topes Jr. alias Lulong. Ini sa kuno isa raman ka notorious nga hold upper kon kabatan da sa sur nga bahin sang probinsya. Sunod din Action Rex kay Undoy, kabalo ka ini gali ang kompanya ni kag delivery van nga ini last week ginold up man sila pero hindi di sa Ilog sa Kabangkalan. Do tiyang badri ka ni isang kapulisan bas sila ginabantayan ni sila perme. Okay, nagid gali sila ni. Oo, do ginabantayan sila guro perme sang mga kawatan nga ini labi na ko makakuwasan sansa
kaya doon naman, naman nila gura Action Rex, bala ang adlaw sang pagpanukot sa ning delivery van. Kaya balik rin yung Doy, siguro sa ko next time, mas damo-damo sila, kag may mabilin kay Action Rex sa sulod sang van, kag ti protection, mas sila kaugalingon, karon nila mga dala, hindi sila magkumpiyansa sa Action Rex. No? Kaya si Police Lieutenant Rory Ondoy, ang Deputy Chief of Police sang Ilog PNP. Mabilis lang kasi nung nag-execute yung concern, yung mga kawatan siya, ang modus nila sir is yung bali tatlo tong suspect natin. Siya yung nakamotor, gibaba niya yung dalawang sa unahan, tapos nag-parking siya sa concert, dun sa malapit dun sa van. Yun, kasi yung dalawang ang ahente sir is nakikipag-usap sila dun sa store na collection sila sir. Ayun sir, na-review namin naman yung CCTV ng sasakyan nila. Kitang-kita naman yung mga suspect na mabilis naman. Tapos tinutukan daw ng baril lang yung dalawang yung driver at yung concern. Ang sarak sa Batian si Police Lieutenant Rolly Undoy, ang Deputy Chief of Police sa Ilog PNP. May-ari ni sila Action Rex daw dashcam sa sulod sang salakyan, di ginagawa pa to nila ang file copy para makitaan ba nila kung may turahan tong lalaki nga nagsulod sa van kag nagkuha sang armas nga nabutang sa front seat Action Rex. So bong, parahin pala ang dakpaning isa ning identified na niyo, pwede malang na magkakanta mo? Kani amo ning ginaingagaw nila subong at pursuit nila, mabala nila ang ginataguan sini kay do gamobal ni kuno kasi sa ilo lugar. Kay do notoryoso day dala sa surgabahin sang probinsya although hindi man siguro magpalayo gid nga mga yaw sa iban nga lugar drama lang na siguro galibot-libot Laban-laban gid kay nanliligad nga si Manak Action Rex dumigin biktima man sila sa Kawayan naligad pagid naraman sila sang ginbiktima sa may Kabangkalan Action Rex. Kaya madri ni Undoy may mo ara sila nagatinis palibot madri niya maubos kini sa uling boy na sining tatlo Action Rex. Sa iban pa nga mga balita, sabay naman sang Nokpo, kapon report na naton nga nominado sila, di pa dahil gyapon ang ilang pinaka mga accomplishments Action Rex, kung illegal nga droga naman ang paghambalan, damo-damo na naman na nadakpan nila sa niligat nga simana, isa ka simana nilang operation from July 4 to July 11, 10 bypass operations ang ginkasa sang Nokpo, 11 ang ilang managradakpan Action Rex, mga 16.53 grams ng illegal nga droga ang na-recover. Abardari ni Police Lieutenant Jody Catalogo, ang concurrent spokesperson sa Nokpo, hindi disamo ni kadako kung ikumpara sa BCPO, pero kung ang taon Action Rex, bangod sa asod-asod man nga operations ng kapulisan, medyo naglaylo, nagidman ang supply sa illegal nga droga nga nagasulod sa probinsya sa Negros Occidental. Ining standard drug price ang illegal nga droga nga na-recover nila nagalambot Action Rex sa 123,458 pesos. Pero wala labot sa illegal nga droga, sige man ang iladring operation against illegal nga mga armas sa pag-implementar nila sa Republic Act 10591. Kung sariin, duha ka mga operations sila ginkasa, may duha man sila ka mga suspetsado nga nadakpan Action Rex. Ginakampanya sa Japon sang Nokpo ining armas by Lubugas. Kung sariin Action Rex, pwede nga isungka sa isa ka persona nga may ginaposisyon dirang armas, ang iya sining armas lutang sa kapulisan. Sa baylo sini, ang PNP hatagan kasang bugas baylo sa imo nga armas Action Rex. Di ginakampanya gininilapnagon kaya tinituyo nila diri nga masiguro nga wala na sa mga illegal nga armas nga ginaupot ang publiko para malikawan man ang pila ka mga krimen, ilabi na mga shooting incident nga nagluntad sa probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo, ang concurrent spokesperson sang Nokpo. And on the campaign of illegal drugs, Negros Occidental Police Provincial Office conducted 8 operations, resulting to the apprehension of 14 suspects and recovery of 115 grams of suspected shabu, with a standard price value of amounting to 790,000. Action Rex, amo na ang nalipot nila mga statement,
ni Police Lieutenant Jodices Catalogo. Balik sa gikan sa NOC po ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaksyon. No? Karon nga adlaw humpot na no oras ning fight sa aton nga kasi Mario. Sa boxing niya, si Donnie Ahas Nietes. No? May hampang subong adlaw sa Ota City General Gymnasium, Tokyo, Japan kontra kay Ioka, no? Ioka, Japanese mo ning kontra. Versus kay Donnie Ahas Nietes. Basi karon ni sa hapon, no oras nitoy ang hampang itoy. Basi may diya ka na. Do hindi ka man boksingero gali, no? Abi ko kung boksingero kay. Sige, basta may hampang ang ato sini kasi Mario from Morsia, Negros Occidental. Donnie Ahas Nietes kontra kay Ioka, no? Sang Japan, mga kaksyon, no? Sa Tokyo, Japan, himuon ang ila sini nga hampang, no? Mighty C anay kulang balang imo sini nga lawas ang vitamin C kinahanglan talang mag Mighty C kita, no? Sigurado Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basi para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang Ayos, mayong agalang kay Diding Alojamento, dira sa Antipolo, Pontevedra, kay Kativir, Family Viring, kay Gonzaga Family sa Barangay Araal, La Carlota. Kativir, thank you so much, Gid, no? And Felix Magtoles Villatora, no? Salamat, Gid, Felix Magtoles Villatora. Thank you, Gid. Inday Blaza, Rochelle Folinso Susana, Donald Cabasag, and April Joy B. Gaston, no? Sa Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob, Chay Buday, Pilinggon. Salamat, Gid, no? April Joy B. Gaston, Warlito Nisha, Tia Kim Eriman, Jessel Hope, sa La Castillana, sa Badugo Family, kag Sibunga Family. Jessel Hope ang nagapanamyawa. Madam Virginia San Antonio Olpenda, late siya. Okay lang Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Lina Balugo, thank you so much Lina Balugo. Linila Tarosan, salamat gid. MJ Season, dara sa Chatu LC Paranaque, no? Salamat gid MJ Season, no? Leia Yangeres Kebel, salamat gid, no? And Flores Barioga, si Rufino Era Gabinio sa Handumanan, salamat gid, no? Thank you gid Kag sa kay GC Rombines, may lang pagpamati dira sa Alexandria, Port Egypt sang inyo programa. Ay puwerte GC Rombines nagamonitora sa Egypt. Thank you gid GC Rombines. Sumalumina, thank you so much Sumalumina, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standby yan ay matagtapi lang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakang tinagaman nila apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day sa Salazar para sa action tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pagid siya gali nga Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag gatawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos malakas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close mo kay Balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. Ay, kalan. So mga close sila na. Bonggets urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Kabalo. Close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Ako lang Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako naman. Nagambala ko yung taxi. Ako pagidyang sa imo yung gina. Kita mo ka naman ang masugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan ng ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdy yan. Ang nag-ano na action boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na siya sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka balo nga si Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, Bongbong lang. Di ba si Bongbong siya kung ginapalapta.
Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may ragalisang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masyang tawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Ay, grabe na. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Oh, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na Bongbong Rockets. Bongbong Rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time. No? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling Dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, kasi basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na may saya. May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanawon ta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si ano. Awit Award 2018. Ang show, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na dire sa atong sininga pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 9 na nga oras 109 na mga kaaksyon. Katuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Hold upper nga nagpang-hold up sa online sillerho na dakpan sa bulig sang barangay Tanod sang barangay Singkang Airport. Kaso ginpasaka na sang kapulisan sang Police Station 8 batok sa sining suspect. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Arana, no? Siling ko daw kada intro mo. Arana, gidman. Hindi na gidman sa mapungka, no? Correct ka gid dyan, no? Ako pa yan, grabe ka gid dyan mag-monitor. May madang aure mantangal. May lahi. Takot-takot pala, no? So, wala po action ang isa. May isa pagit nga kaming, no? Kaming. Oo, kay nagkanto na sa bangko, no? Kwao na to, no? Okay. Ay, perfect ka, no? Duha ka dyan atong kwaon. Duha? Oo, ang ilan ni Albert, isa lang. Kita isa sa ila. Gani. Nana mo na tirada, no? Si Richie Toribio ga-monitor. Toribio family ga-monitor sa barangay Takuling Blas, si Richie Toribio. Very good. Oo. Ato na. Oo, mayo ni. Ayaw na nga mga pamilya kaysa ato nga naigapamati, no? Correct. Away ni gasaylo ya. Gani, masikap chat kasi kagawa Jofred, away na, no? Araman guro ba siga monitor lang way pa ka pamaypay bla? Siga monitor lang way pa ka pamaypay. Kay hindi pag magurugin ot mo, no? Pero kita daw ginaginutan na kita. May mga hangin-hangin pag magurug nga gadapya, no? Laban eh. Ako nag-away sila pamaypay pa, no? So, kami ni Action Rex. Ginutan, no? Kinang lano na ginamon nga pamaypay.
Mahal nga pagpamati na kay Kagawad Jofred kag kay Kapchada sa Barangay Robles Blas sa La Castellana. Yes, actually, Doon tinong sila tuod, no? Oo, ating siguro medyo dugang pa naka-pwersa kag pawayway eh. Gani man. Kasi lawig man itong mga eleksyon nga na aktan mo. Basi ko nang inha sila sa San Enrique, wala man. Ayo di purma. Huwag maguro ka ito basi upos na to, no? Wala, ara naman ko no, nagtagsa naman. Ah, nagtagsa naman? Oo. Ari siya? Sino? Si Kagawad Jofred sa Panta. Ara siya? O, nagtagsa ko niya monitor ko pala. Okay. Di salamat din. Pwede siya ka-text siya sa ako niya, oh. At kaya di ka plangga mo. Lain ni Guro. Lain ni Guro number ni Kapay. Jofred? Ari man siya gali uling nga. Kagawad Jofred, o. Monitor. Abaw. Oo na. Ako niya, monitor ko pala. Ayo di purma. Diwag. Balo ka na na. Nga ba? Paluwa. Dahil nga pagpamati da sa inyo sa taga Barangay Robles dali na sa kay Kapchad kag kay Kagawad Jofred ang pagpanamyaw. Taga Robles, ako nakapangwato taong sa San Enrique. Di kayo na Castellana kag Carlota basi ko ng mga ingod-ingod lang ang mga barangay da. Siguro kasi nakahingagaw guro kwato. Subumaya naman lahat ng tagsa. Ano ka mo pagit guro to sa tunga na wood guro nga nabilin to? Dumayara guro damo to. Kasi napabuto to na yung kuha, no? Ang dagsa? Ang dagsa. Ayo di purma. Ni Kagawad Jofred. Awa na dang tirada actually, no? Sa 13 pa lang ta subong, no? Ate, sila ni Kagawad Jofred kasi ni palabutan tapos bulan. Diba? Ayo di purma. Basta ligo na rin kagulingon. Tali ka matipedios ni mo. Amo na dang tirada actually, no? Medyo kunog alburuto ang bulkan, medyo linog pa di. Okay. Ate, epekto na sa bulsa ko eh. Nag-uyaw-uyaw. Ayo di purma. Laban thank you gid kay Richie to review sa 75 stars. Wow, thank you again. Thank you Ako na nang malabutan yung sang 75 stars siya. Labot na sa San Enrique, guro. Ayo di purma. Nagintag saan sa tahong, no? Laban pero dito ka simpo mo na ako. Langalan ko. Subok ka pa musi-musi sa police station number 8. Custodial facility sining hold upper nga natakpan sa barangay, barangay Singkang Airport. Ang suspect na mo ni si Michael Alameda, taga Purok Sagrado, barangay Stepania, pero gin-hold up taga Charito Heights subdivision Barangay Granada nga isa ka online seller nga si Jacqueline Okyas. Si Jacqueline Okyas actually nagkadto na sa balay Santiago kay ang ila sila nga pangabuyan mo ning online seller mong ining suspect nga si Michael Alameda nga taga Stepania nagpamasal mo sa Santiago Action X. Kali kiti may plano sa nga mga hold up kaya according pa kay Police Staff Sergeant JP Boy Ibagilio, ang investigador sa station number 8 nga huluhikop-hikop paninglo siya po si Michael Alameda kang natimingan niya ni nga naagya niya ni kung tayaan sa kutsilyo si Okyas kagin kuha ang bag kag cellphone pero nakapangayo dahil tabang ni ang biktima sa mga tano doon sa Barangay Singkang nagresponder nag-amo to nga na corner ining si Alameda sa balay mismo pang iya sining tiya. Muli siya rin parehang ni Police Staff Sergeant JP Boy Bagilio, investigador sa Police Station number 8. Bali sir, si Jacqueline Okia nagkadto ni sa Tiya iya sa may sa Pagita 3 Barangay Singkang mabisita to tani sa iya tiya nga ma-transaction sa online selling through internet samtang galakat ni sa pasulod sa muna nga purok may isa ka tao nga nagsunod sa iya pasulod to di waya nabalaan kung sino na nga tao basta nga gopot sa likod ya samtang pasulod ato sila ang tao na ara na sa likod ya kag pagtubang sang biktima na nga si Jacqueline ginhunsan sa doon sang sundang kagintayaan sa tiyan pinkwa ning yang lingbag nga koloritom nga may unod kwarta kag cellphone after pag-declare sang hold up pagkuha sang yang
sling bag ginsipa ining biktima sa dughan nga tumba. Amo to gilayon nagdalagan ang suspect nga si Michael Alameda. Nagingagaw pasulod sa muna nga purok going sa suludlon nga area. Galing kay si Dakilin ning ang biktima ta nakahingagaw ni Tindo kag nagpangayo bulig sa pamaluyo didto sa muna nga purok sa pagita tres na muna dayon gilayon man nga taga purok didto nagbulig sa iya naglaga sa suspect. Tapos ang iban na taga dira naghingagaw tawag tanod sa barangay Singkang Airport. Momento dayon ng mga tanod da nga si Rodolfo Di Siacor nga ang team leader na duty that time nakaresponde sa muna nga purok. Kagang suspect nakahingagaw ni dalagan didto nagsulod sa balay sa tiya kang nanago. Galing kay ti ang taga-tao nga taga dira kag ang tanod ni nagbulig laga siya ng moto gilayon nga na corner ni ang suspect kag na dakop nila kag dumugay sila kag na-recover sa iya posisyon ang bag ni sang biktima ta pati ang sundang nga gingamit sa pagtaya. Actually, si Police Staff Sergeant J.P. Boy Ibagilio, investigador sa Police Station number 8. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magpalma nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib mapa Cadiz City anay kita, no? Ini may kang tanan sa sining 27 anyos nga lalaki ho na dakpan sa kaso nga child abuse 80,000 ka pesos kinanglan nga piyansa. Ay, perti Di ko wala sa 80,000 pesos kag wala sa inog piyansa, pangatubangon yun ang kaso yung child abuse, no? Yaring countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Action Rex, 80,000 ka pesos naman ang kinanglaron nga piyansa sa isa ka 27 anyos nga lalaki matapos nga ni siya ginaristo. Pagi sa warrant of arrest issue sa korte. Ini sa kaso naman nga pagbelar sa Republic Act 716 o kon child abuse. Kinakop sinigid lamang ang alas 7:40 takna sa bayan sa Villa Cristina, Barangay Zone 1, si Jason Caspi Itulio. Ini siya ang may asawa kag residente sang Purok. Sining sa Purok Kubay sa Barangay Tiglawigan, Siyudad San Cadiz. Suno sa report nga ginserve sang mga kapulisan aside sa warrant sa police section of Podnanday Police Lieutenant Alfonso Fresia, Division Chief of Police sa Cadiz City PNP upod ba ng iba't pa nga kapulisan ang warrant of arrest nga may criminal case number 134897-C kag inisya nga violation ang violation sa Section 5 Paragraph 9 Article 11 sa Republic Act 716 nga sa riin inigin pirmahan nga warrant of arrest ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang Executive Judge sa RTC Branch 60 nga mong nagtagwa sa amo nga mandamiento de resto nga nagsit sa Enero 19 2021. Ang bail recommended sa nasiling na 80,000 pesos para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan matapos nga siya ang ginpaibalo sa iya sining constitutional rights kagin paidalom sa physical examination diri sa may Cadiz City Emergency Clinic. Pagkatapos nga physically fit siya, ini siya karon ang yara sa PNP Custodial Facility sa siyudad sang Cadiz. Amri ato maduro nga report sa aton sila mga kaksyon nga mahilig magkape. Haliwat ang aton sila Presyar na tayo! Presyar na! report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Live extension na vitamin D3 supplementation para sa tanan ini mga kaaksyon. Live extension na vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim based sa iya registration sa Philippine FDA. Kagang isa ka soft gel sang life extension na vitamin D3 ang mayara 1,000 IU nga unod ini potent kag doctors prescribe and recommended nga sa isang vitamin D3. Ang life extension na vitamin D3 ang may 100% nga ginhimo ini sa USA kag ini ang the number 1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines mga kaaksyon. Life extension na vitamin D3 sarang ninyo mabakal dira sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sininga lugar kag dira sa production center sa GST Ban Building, Lacson, Burgos sining syudad sang Bacolod. Monday to Friday mayara nga libre nga konsultasyon dira 9 to 3 p.m. mga kaaksyon. Monday to Friday lang ha. Life extension na vitamin D3. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio mapa San Carlos anay kita. Ini may kangtanan sa 5 ka persona ginpasakaan sang kaso bangod sa pagbaylar sang RA 1602 kung illegal gambling sa syudad sang San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa kapulisan sa siyudad sang San Carlos ang padayon ang kampanya sa anuman nga sahi sang illegal nga sugal. Ang otsenigi na pasakaan ang 5 ka mga persona tungod sa pagbaylar sa Republic Act 1602. Ang mga ini ang Sandaya Danilo Rodriguez, 54 anyos, may asawa kag residente sa sitio Magamihan, Barangay Apunao. Fermin Alera, 27 anyos, ang sitio Buglad. Eduardo Alonsado, 56 anyos, ang sitio Buglad. Ludovico Senyor Coltora, 61 anyos, ang sitio Balisong. Kaga Rodolfo Escala, 37 anyos, ang sitio Buglad. Tanan sa residente sang Barangay Punao, siyudad sang San Carlos. Ang mga suspitsado Action Rex ang nadakpan sa akto nga naghampang sang antak. Nakuha sa mga ini ang 500 pesos kagang bato nga gingamit sa hantak. Sa karon detinado sa custodial facility sang San Carlos PNP ang mga nagkaladakpan. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, Kaaksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon na Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, kantuan tanang balita ni Aksyon na VJ Apasible. Isa ka lalaki ho nga nag-attend sa Dibu sang iya tupad balay sa banwa sang Isabela. Ginlutango kag igugid sa dughan. Patay ining biktima. Yari ang countdown sang report ni Aksyon na VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex, isa iya kalalaki nga nag-attend lang sa debut sang iya sa Litupad Balay ang gintiro patay kagabi sa banwa sang Isabela, July 12, las 8 sang gabi sa may bahin sa Guntilang 3, sakop sa Barangay Riverside, banwa sang Isabela. Ginkilalang biktima sa kay Melky Talanas, 26 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Sunod sa Isabela PNP, las 12:02 ang tuwang gabi kagabi, nagpadulong sa ilas sining istasyon ng ilo isang biktima nga si Shirley Talanas agud magpangayo sang bulig. Sa inisyal na pagpangusisa sang kapulisan, nag-attend sa Dibu si Talanas sa iya sa Litupad Balay sang hinali na lang ining gintiro gamit ang wala pa matumod nga kalibre sang armasuthang kag naigo ini sa iya dugahan nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Gilaling nagpalagyo ang suspetsado sa wala pa mahibaluan nga direksyon. Sa karon padayon pa nga ginapangita sa mga otoridad ang suspect sa krimen. Balita nagikan sa banwa sang Isabela, ini si Action VJ Abasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon
aksyon na VGA pasible balita gikan sa Banwa sang Isabela. Sa mga kaaksyon ta constipation ang problema ninyo balukang constipation. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials. Aksyon na standbayan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop,
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 36 ang aton oras lang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Pasensya gidang way ta malabutan na pabuwasan ta lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita. Banat